Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Firing Line! And now, here's your Anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi Bilogawain sa Western Visayas. Domingo akong Domingo, kuwan pala kitagli. Sabadong adlaw. Welcome mga ka-aksyon diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diri alagad. Aksyon Boy Duran, magadulong kita sa inyo sa pila ka mga issues, mga topiko aton paghahambalan karon kagabi. Kag pila ka mga balita nga aton gadulong sa inyo. Samtang nasa ulog kita karon nga adlaw sang Paskwa, no? December 25 kita mga ka-aksyon sa tanan dira. Merry Christmas gid sa inyo, no? Kabay pa nga nangin malipayon ang inyo sining Paskwa, no? Bisan sa survey sang social weather station, madamo sa mga Pinoy ang nagalaom nga mangin malipayon ang ila sining Paskwa. Kag I hope bisan paano nakaselebrar kita sa aton sining Paskwa kag nangin malipayon ang aton nga Paskwa, no? Kabalo kita, may pila kita ka magkauturan nga masubo iyang Paskwa, ha? Madulom ang Paskwa. Sa pila naton ka mga ka-aksyon, no? By the way, tani may ara kita nga weather report, daw alang-alang pa aton sini nga weather forecaster, pero ti mangin maulanon kuno ining holiday season sa suno sa report, no? Kagabi dumduman ninyo kagabi, I don't know, no, pero diri sa Bacolod na may pag-ulan nga nagtabo sang samtangin na sa ulog naton ang bisperas sang Paskwa, no? Sige, sa nasiling ko na, may pila kita ka mga kauturan nga nangin madulom ang Paskwa. Diri sa coverage area sa Sineco, hindi pa 100% nga nabalik ang supply sang kuryente. Malamo pa kita sang mga ka-aksyon naton nga wala iya sang kuryente kagabi samtang nga sa ulog ang Paskwa. Natawag naton ina Noche Buena, no? Ang Sineco kahapon kagabi na pasiglano naton si Miss Malu Paroko kag ang pagpaatag diri amo ni nga sa pila ka mga area sang Sineco gisa nagalain ang buot sang pila naton ka mga ka-aksyon kay man piyak lang nga bangga o piyak lang nimo nga dalan nagasiga pero sa imo ya ligom dulom, wala pa ya sang kuryente. In the same manner amo man sa mga internet connection para sa akon sa ulunhan ko to may ara na yan nagbalik ng ilang internet connection kami na kalabanan sa amon PLDT. Nagbalik na ya ang ilang internet connection, ang akon niya sa subong pa. So medyo uluantos man ako kay manti kinanglan kita sang internet connection mo sa amon nga linya sa trabaho. Kag bisan sa aton nga komunikasyon, sa aton nga mga kilala, sa aton pamilya, internet connection kinanglano naton, no? But be that as it may, okay lang na iya kay hindi magitanto nga kabudlayan. Ang mas mabudlay sa aton nga mga kauturan nga wala iya sang kuryente tubtub sa karon nga mga tinion, no? Ti ang explanation sa Sineco nga pwede ara lang sa tupad balay mo o sa piyak mo lang dalan, sa piyak nyo lang nga bangga, nagasiga, sa imo ya patay. Kay gali, lain ina nga linya. Kag ang Sineco is also trying its best nga mabalik ang kuryente pero tigin na chekyar pa niya ang tanan nga linya mo. Kay base bala i-energize mo na o pasigahon nimo. May mga open wire gali inadra tungod sa nagligad nga bagyo kadamo sa nagkalatumba nga makahoy, kadamo sa nagkalatumba nga poste. Base may open wire dira kag delikado sige na siguro anay nila. So sa isa ka lugar lain-lain ini ang source mo ginahalinan sa ila ka kuryente daw lain-lain ang nangtan bala. Ti base natabuan nga sa nangtan mo da way pa iya ma-energize
May mga ginakuan pa, clear pa ang Sineco, amuna nga hasta subong wala pa kamo sang kuryente. Pero sa pahayag ni Miss Malu Paroco kagabi, nga ginatingwa nila nga antes ang bagong tuig, kabay pa ha. Ako yan nagkuan gid ko nga kabay pa. Antes ang pagbulag tuig, tanan nga mga lugar sa idalom sang area of coverage sa Sineco makaangko na sang kuryente. No? Amoy na. I cannot speak the same sa mga lugar dito sa Southern Negros. Sa Southern Negros, mga ka-aksyon, masubo gid dito, no? Kay iniya, tub-tub ya masunod nga tuig, way takbalo kung saan mabalik ang kuryente sa madamo dira nga lugar. Nagaamat-amat naman, no? Nagaamat-amat naman. Pero sigurado kita nga madamo gid gyapon nga mga lugar dira sa Southern Negros which was badly hit during the onslaught of Bagyo Odette. Muti mga nahalitan sang dako. Sigurado kita nga madamo gid dira sa mga areas, mga lugar nga madugay pa kag makaangkon sa ila sini nga kuryente, no? Masubo-subo. Bisan ang ila sini nga bagong tuig, no? Balik kita diri sa area of coverage sa Sineco, si Miss Malu Paroco naghambal kagabi. Ngay mga teams sang mga electrician sa Linsa Iloilo, halin pagani iban sa Nuseco man nga mag-augment diri sa Sineco para nga mas mapadasig ang pagbabalik sang kuryente. Amo na nga daw positive man sila nga antes magbulag ang tuig, madamo na or malambot na ang 100% nga energization sa mga coverage area sang Sineco. Kabay pa amo na aton ginasigahom. Pero are ho, may isa lang kita kapaandam sa aton nga mga ka-aksyon, no? Sa diri sa Sineco area. May mga report kita nga nabaton, in fact ang Sineco nagpagawa na ni isang advisory nga may pila ka mga scammers iya man ining panahon sang ining panahon bala sang kalamidad. May ara gid mamintaha mo, no? Pariho to bala sa nagamahal nga tubig, nagamahal nga pagpa-charge sa cellphone, nagamahal nga generator, may mamintaha gid ya. Dire sa Sineco, may advisory man ang Sineco nga may mga scammers man. Abi nyo ginahimo nila, nagalibot sila, kadto sila sa mga balay nga wala pa sang kuryente, nagahambal sila nga mabayad lang kamo kay padasigon taning pagbalik sang kuryente. Wala sang na taga Sineco agahimo sila ha, hindi na taga Sineco. Kag sino na siya nga magpasalig sa inyo, yang madasig ang pagbalik sang kuryente sa inyo? Sino na sila ya? Base bla mabiktima kamo, pandam lang ini sa inyo mga ka-aksyon. Base mabiktima kamo sini mga scammers, ha? Kay kita ikaw man iya, base bla kon tungod sang imo nga kagustuhan nga mabalik ay mo kuryente, base magbayad ka man. Kaya mo na pasalig sa imo mo. Nga babayad ka, madasig ibalik imo kuryente, hindi na iya pwede. Why na? Scammer na iya. Ha? Sino na siya nga magsugid si imo iya nga mapabalik at dadasig ang kuryente man? In the first place, hindi na siya taga Sineco. Ha? So, scammer ina. So, andaman yung ina mga ka-aksyon, ha? Amo na kagabi pa lang, ha? Si Aksyon Oliver, hindi gabi, kaya hindi any duty. Kagabi pa lang, ginahambalan ko na niya ang mga board of directors ng Sineco, Aksyon Oliver. Timpo na nga mag-ubra ka mo, makita na mo mag-ubra ka mo. Ha? Ang akong nga suggestion sa ila, kamo nga mga director sa Sineco, manang inyo coverage area da, pila ka barangay, sakop nyo na mo. Ang imuon nyo nga mga board of directors, kadto ka mo to sa mga lugar sa inyo nga coverage, nga wala pa sang kuryente. Ha? Kag i-explicar nyo to sa tao, nga wala pa sila sang kuryente. Kaya na nga informasyon, sigurado ko, ara na sa inyo eh. Ha? I-explicar nyo to sa tao nga ay, Choy, inang inyo de, way pa kamo di sang kuryente, kay amuni amo to, ha? Kay may amuni amo to. I-explicar nyo to, ha? Para nga matagan man lang aton pumuluyo, nga way pa sila sang kuryente. Di ba? Kay, let's face the fact, nga ako ng tao,
manawag dira sa Sineco, sigurado hindi sa kakontak. I'm sure of that. Sigurado hindi sa kakontak or sigurado ako wala sa may masabat sa iya. Ha? Kami yati okay lang kay makakulo-kontak kami ya kay Miss Malu Paroko. Tiara siya ready pero may nga magsabat. Pero tiya about sa aton mga ordinaryo nga mga konsumidor. So kamo nga mga board of directors, ha? Turo trabaho na kamo noy. Amo ning chimpo nga batsagan blas ang tao nga may board of directors gali ang Sineco, sila sa Sineco. Nga amo ang ila tingog, amo ang ila nga nagarepresentar sa ila. Tinghimuon nyo da. Ha? Again, suliton ko ang akong suggestion sa inyo. Wait ako mong ginasugo. Ga-suggest lang ko sa inyo, kadto kamo to sa mga lugar nga wala pa nagsiga. Why pa sang kuryente, explicar nyo to sa tao. Nga wala pa sila sang kuryente. Kag tagaan nyo sila sang kwan sang paglaom lang mas linga base sa mga amo ni ara naman Kaya di ka balo ka mo ng informasyon mo. Para nga aton nga mapuluyo bla may tanawon sila nga kwan. May ginatanaw bla sila, may ginatanaw sila nga posibilidad sa amo ni masiga na. So imuwan nyo na bala, ha? Mga board of directors, para nga ako, sa mga ka-aksyon naton dira, kung may ara gali nga board of director dira sa inyo, nga magkadto ka mag-explicar, pabalaan nyo ko ha, kay dayawon taman. Nga ina nga board of directors, gobra man. Imuan nyo na bala palihog bala, mga board of directors sa Sineco. May bati ko bala, kadako bala sa inyo ha? Dako bala sa bonus nyo. Nga ginaprubahan para sa inyo kog lingon. Mo pa nang ginatanaw ko subong kay ko daw. Kadako sa bonus nila. Do kadako bala sa bonus nyo. Hindi na ko nanay magtandog sina. Pero amo nang akon gina-suggest sa inyo. So sa aton dira mga ka-aksyon, sa mga wala pa blas ang kuryente, magkadto da ning board of directors sa Sineco, lihok pa balo di bisakon be. Kay dayawon ta, ha? Dayawon ta. Kung wala pa sila, kakadto dira, pabalaman at ba way di ka palapit ang amon nga board of director. Para nga mangkuton ta sa way kay nugplite, kadako blas ang bonus mo, nugay ka na gani ha. Way ka gasolinas lakyan mo, kadako bla bonus mo. Kabalo ko blas ang inyo ginaprubahan dira nga bonus sa inyo sa para sa mga board of directors. Way pa na mabalaan sa mga Sineco consumers. Kabalo ko bala ko pila ang inyo ginaprubahan dira ngay panghatag nga bonus ninyo, Christmas bonus sa mga board of directors, ha? So galaw-galaw ka mo ha mga board of directors sa Sineco. Babi pa masyari nyo to ang mga brownout na ang lugar sa inyo lugar nga area ipatag sa tawo nga ang wala pa sila masigahan sanong posibilidad nga magsiga sa ila nga lugar. Okay? Okay na mga board of directors. Hindi ko lang paglawagon isa-isa kaya hindi ko man sila memorize. Kilala ko lang din ng board of directors sa amon area si Director Eugene Velasco. Hindi ka ako na makontract ni Gulio Eugene. May gasugid sa akon isa ka barangay official. Mga panawag sa imo kung hindi ka makontak. So na daw, gadlagan ka daw, sako man pang kontak mo. So hindi ka na makontak. Bigalaw-galaw man da. Sa area mo dire, sakop na kami mo. Sa Panukoy, Sumag, Kabog, Alihis. I don't know kung sikang airport, sakop man punta Taytay. Pamasyarito, ang wala pa magsigang sa ila sugaho. Kag, babala sila. Kung nga anong rason nga pa magsiga, saan o pwede, saan o posibilidad nga magsiga sa ila sini nga mga balay. Ariyo kadamos ang ka-text din sa ako, no? Kadamos ang ka-message din sa ako, no? Nga sa ila area, wala pa sila sang suga. Te, ano isabat ko ni sila, kaya hindi man ko yung board of director? Ano isabat ko sila nga, why pa sila suga? Amo lang itong masabat ko sa explanation pala ni Miss Malu. Nga base sa inyo dira nga sa imo dira nga lugar base ang imo na angtan base may problema pa sa linya mo nga wala pa puting pamangkot ang dason sila pamangkot sa akon yung tisan o kuno ni man posibilidad hindi ko kasabat kamo na yung board director sabat dira ining naga-message sa ako niyo hindi ko kasabat ni sila hindi man kuya board of director sa Sineco way bang kuya balon san o nga anong rason na da nga way gasiga na da sa inyo nga lugar way ko kabalon rason san o posibilidad nga magpasiga ina dira
So kamo nga board directors, that is your responsibility. Nga board of directors namon. Hindi ka mo da maghalalang sang tanaw kung ano ang mga kontrata da nga sudlan sang Sineco. Hindi lang na mo ang insindihon ninyo. Abi, pulo pangalagad man kamo sa aton nga mga pumuluyo, no? Na mo pa gini. Kabla ining nag-message wala sa ako, no? Na-check na nila kami di sa Sumag, sa Selsutan Street, Lasuga. Na-check na nila, balik ko no, sa Subong Lakman. Ti, migo, hindi ko kabalo magsabat ko na sabat ko na. Migo Owen? Huwag ko kabalo ko na sabat ko sa imo, kay hindi ko ya taga Sineco. Nga, na-check na sa Sineco, mabalik sila ko no. Huwag mas lang gamba kung saan silang balik. Dapat, ang inyo dirang board of directors sa Sumag ka, sakop ni siya ni Kwan ni Eugene Velasco. Abi, Migo Eugene, abi, kung may Kwan ka da, basi may naka-monitor da blang alapit da kay Migo Eugene. At no, ginatawag ka to ni Migo mo boy Durano. Para nga mabalaan sa aton nga mga kauturan kung ano na ang sitwasyon sa ila dira ka kuryente. Sumagara lang gina sa selsutan, kalapit sina, hindi mo ipapamasiga, may rason na siya. Ang problema, way sa may kapatag sa tao. Ang problema, way may gambal sila nga base sa kwan na niya, munisipong nga. Way ni kabalik ang mga personnel sa Sineco, balok ako, nagasimpathize man kundi sa mga sa linemen sa Sineco mo. Sa kadako sa problema, do way man sila pahuway. Balok ka, hindi man sila makina, tao man lang ni sila. Pinanglam nila pahuway mo. Naintindihan tama na. Ang akon lang, gusto ko lang, nga maintindihan sa pumuluyo, nga wala pa sang suga, nga wala pa sila suga. Kag mabalaan nila, at least may ideya sila kung saan ang posibilidad nga masiga sa ilang area of sa ilang area. And that responsibility ara sa abaga sa mga board of directors nga patag mo da, kadtuin nyo na, tutulan nyo na, I'm sure tutulan nyo, kadtuin nyo kag ipatag sa ila. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Magabalik kita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad pagkarapos lamang sini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. O sa aton dira nga mga kaaksyon nga naga-monitor sa Facebook, salamat gid. Merry Christmas sa inyo tanan. Kay Ana Sinoro dira mayong gabi sa La Carlota. Rosalinda Omison from Purok Cape, Don Salvador Benedicto. Kay Gina Macapas Cientos, Merry Christmas man sa imo. Kay Christine Menias Villalobos, kay Hinilda Ordonez, Merry Christmas man sa imo. Hinida Ordonez. Kay Dennis Richard Tibor Roma, Press, may gabi da. Merry Christmas, no? Salamat gid sa inyo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Nagatipon-tipon man sang inyo jutay nga masarangan para makabulig kita no sa aton mga kauturan dito sa Southern Negros, no? Salamat gid sa EFC ha. Salamat gid sa inyo. Sa kay Toto Asis, kay Che Mijares Luyaw, good election boy from Banga Totong Felisa. Yes, may gabi dira and Merry Christmas sa inyo. Juvie Monares, siling ni Ana Sinoro niya, bisan diri sa amon, amumandi, bisan may suga, mga network gabisyo. Ate, okay lang na yung network, gantahala ka na yan, kay ako, amuman, wagi ko kaniya, wagi gabisyo, wagi diyang akon. Una siling kubla sa PLDT nga, kung ano mo kadasig, mga utod, tani, amuman nakadasig, mo magbalik sa serbisyo, ha? Kadamo na sang nagareklamo. Melvin Viñafel, Eddie Laus, kag sinanay niya sa Vel sa Victorias. Merry Christmas sa imo amigo, no? Kay Dennis Nuestro, kag kay Rico Rubilio. Ano ang himuon ko? Sa ano na amigo ko? Ano na ang gina-text man, di ko intindi. Embong Jocampo,
Diri sa Maaw, damo papurok nga wala suga, bag-ulang brown out naman. Nan. Oy, bago nga Sineco. Sinong direktor da sang Sineco sa bago man? Si Kwan, si Robert Abiliana gyapon. Migo Robert, abi pa masyari na ang mga area nga wala sang suga, kag ipatagin ato sila kung nga away sila suga. Nga away pa sila yung ma-energize, kag sano ang posibilidad nga magsiga ang ilang lugar. Ano si Migo ta Robert Abiliana na ba mo? I-check na to, liog ha? Liog ko da. Kag para nga mabatsagan mas ng mga tao dira sa bago nga may direktor sila sa Sineco nga nag-ulikid sila, no? Sineco kadaan, no? Ako kadaan, bisan ako manawag ko sa ila emergency ko, way kasabat. Budlayan ko, ha? Budlayan ko sa Sineco dira sa bago, ga panawag ko sila, budlayan ko makakontak sila, ha? Enski Guanzon Albia, kay Merry Christmas man sa imo, no? Sa kay Veronica Santillan Manukan, maayong gabi dira sa imo, kag salamat gid, no? Isa man ni sa mga nagabulig man para sa aton nga Operation Tulong, no? Kay Milili Oligo, Migo, maayong gabi dira, kag Merry Christmas sa imo, ha? May kataguro ka may suga ka na daya. Merry Christmas sa imo, Migo Milili, no? Tamyaw naman, Merry Christmas si Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo, Jinky de Alagdon, Walamar kag Alex Montesa, no? Sa kay Mavic Bernesto, watching from Paris, France. Oy, Mavic, from Paris, France. Rochelle Evangelista, Merry Christmas dira sa inyo, ha? Sa inyo ni Ray Baryoga. Ray, kung ni Rochelle Evangelista, glini. Merry Christmas, arakas dumagiti, migo, no? Kay sa Kabankalan, amo nang problema naton dira amigo Rico Robilio. Problema gid ang Southern Negros Subong, no? Ka madugay-dugay pagid ang mga areas dira, pila ka areas dira ka magsiga, I think, no? Kay perti gid ang halit dira, no? Perti gid ang halit dira sa Bagyo. Sa La Carlota kuno damo pamanti coverage area man sang Nuseco, no? Sige. Mga kaaksyon, mabalik kita sa aton diri dugang nga pangalagad sa action firing line kay ako ni kuno tandugon ang kuano ini balang panghatagay bala sang mga relief operation asa ang relief goods items sang pila naton ka mga kandidato, no? Balo ka ang manami sini kundi sa tagay ni ang siling sa Biblia bala nga hindi mo pagpahibaluon ang imong tuong nga kamot kung anong ginahimo sang wala mo nga kamot. Daw mo nasabla, no? Migo Owen Torres, may gabi, no? Sa atong pagbalik, diri sa action firing line, parte niya sa tagtaganay na pagpanghatag sang relief goods sa mga biktima sang Bagyo Odette. Standby!
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginagkalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi.
wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:48. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Of course, supod gyapon si alagad Aksyon Boy Duran. No? Kag dali lang advance birthday greetings lang. Happy birthday sa akon amigo sa kay Alan Navales. Ang birthday niya ni Buwas, manatawo ni siya iya alas 12:05 sang Disyembre 26, so sa kay ngabot sa Disyembre 25. 5 minutos lang diferensya. Nag-26 pa siya, tadi 25 kita ang ngalan niya ni tadi guro si JC guro. Di kayo nag-26 si Alan Navales, no? Amigo ko niya awardee ini sa SRA, retired SRA senior officer ni sa awardee niya, awardee pag ini sa sang ila class 1968 sa Junior High School. Pwerte, hindi nilaglahog man kon man damo man sang pinanilagan kag damo sang nakaduan, no? Happy birthday ta sa imo, advance happy birthday sa imo amigo Alan Navales, no? Sa nag-monitor dira sa Facebook, may gabi kay amigo naton Phil Alonsagay dira sa may Tokyo, Japan. Merry Christmas sa imo amigo, kag dira kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good evening man, kag Merry Christmas. Kay ihada ko da Tess Murayama
sa Japan, maayong gabi man. Oy, Kagawad M. Saboso, good evening man. Kag kay Stella Marie Celis sa Bago City, good evening. Kag kay migo ko One Ball Gallo sa Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Kag sa RG Boys dira, Merry Christmas gid sa inyo, no? Kag sa kay Miss Jinky Di Alagdon, Merry Christmas. And sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag sa akon nga buddy, Dr. Matt Mayo, no? Pila kadlaw magpuli na di siya, makapuli di sila ganis Pilipinas. Hindi lang ni kami buddy ni Dr. Matt Mayo. Mahimo kami ni nga duwa nga drinking buddy. Drinking buddy. Message mo ha, kasano kuno kami, when do we get drunk, no? Buddy boy. We don't get drunk, we just drink. Kung saan muna sa kung sa Ilonggo pa bala, hindi kami plowbog, plainom lang kami. Sige, joke lang na mga ka-aksyon. Ano? Anyway, sa aton bala nga mga, kundi may ara kita operation tulong sa, arang aton nga SAP, Liogbi Aksyon Oliver, hindi may operation tulong kita. Kaya baton kita gyapon sa nga inyong madonasyon para tubig, bugas, sa dilatas, tinapay, kape, noodles, bisan cash, no? Pwede kay kung mag-donate ka mo diri cash, aton ina pamakalang sa mga items nga gin panglawag naton. December 29 ang amon schedule, no? Nga magpadulong dito sa Southern Negros para idulong dito ang tipon-tipon naton nga bulig gikan sa aton nga mga ka-aksyon. May mga amigo ako nga naghatag man pero hindi gusto paibalo no? Okay, salamat gid. May mga maabot pa man buwas sa Monday, mga hindi gusto magpabalo, no? Pero antes na, dali lang. I-check ko lang na ang aton sining sa Pamaskwa. Standby. Sa Pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, yari ato sining winner karon kagabi. Hello, maayong gabi. Hello, may gabi. Yes, sino palihog? Hello, Luisa Verden. Luisa Verdin sang Isabela. Wow, all the way from Isabela. Kumusta ka mo dira, Ma'am Luisa? Wala ka ni suga. Oh, hi. Tiyan mo gina, idamo gida sa area ninyo sa Southern Negros nga wala suga, no? Sige lang ang logwanta lang anay kay ako kapati ko nga ginatingwaan gini sa aton nga mga linemen do sa Nuseco mo nga mapasiga man ninyo dira nga suga, no? Anyway, sige lang, amo gina, milo kuan lang. Anong aton nga obra subong Ma'am Luisa? Gabantay sa akong bana nga na-stroke. Okay. Ding ka mo gani nga barangay dira? Sa barangay Tinungan. Sa Tinungan. Okay, sa Tinungan. Lugar na aglisang migo ko, Ricky Arsaga. Kilala mo si Ricky Arsaga? Aksyon Ricky Arsaga. Sige. So, Ma'am Luing, anong imayo? Luisa Verdin. Congratulations, Ma'am Luisa. Ikaw aton nga winner sa aton sa Pamaskwa. Ulaton mo lang dirang text kag sa imo sang remittance center kag sang Aksyon Radio Bacolod. Congratulations kag una sa balita, una sa aksyon. Sa balita. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yes. Aksyon Radio. Yes, salamat gid medyo mga sano ka 60, Ma'am Luisa? Kada suntuig. Suntuig. Sige. Anyway, congratulations kag Merry Christmas dira sa imo. Merry Christmas. Salamat. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Sige, congratulations again kay Luisa Verden sa Isabela Negros Occidental. Kag may kapida kay Nonoy Treyes, kag kay Ruby Treyes, kay Andy Rub dira sa barangay Panukoy, may gabi sa inyo, Noy. Paskwa ko, Noy.
Uy, kapag kapadala Pasko mo sa ako now. Anyway, sa kay Regent Tan Villalon, mayang gabi man. Kay amigo ko Jan Lastiere, mayang gabi, no? O sige. Atong inambal ko bala kay na nga sa mga gusto nga mag-donate paagi sa Aksyon Radio sang atong panglawag kung inang mga items, idulong namon ina dito sa Southern Negros sa December 29, okay? So, pwede makahuling agaw kita, mga beginning tomorrow, Monday, Tuesday, kay pang kwan pa na namon, pang putson pa na namon, no? Para paghatag to, isa lang ka pagputos, bala paghatag dito. So, ang iban, hindi lang magpakilala, hindi magpahibalo, pero kapasalamat kita sa inyo, no? Sa mga taga-HK Eldera, salamat gid sa mga empleyado, thank you very much, nagtipon-tipon sila, ang mga empleyado dira, nga makapadala dito sa bulig, no? Sa sining ko na bala nga mas maipakita ang buligan, kita ang mabulig sang sakita ang buligan, no? Sa salamat gid sa kay migo ko Lester Ray Benitez, thank you gid kay Ayes, salamat sa ako ni sa amigo dito sa abroad, hindi lang magpakilala, thank you gid. Gina-acknowledge gid ang inyong paghatag sang bulig sa aton dito nga mga kauturan, no? May mapadala pa nga makilala ko sa abroad nga bisan paano matipon-tipon nato, no? Salamat gid sa inyo. May isa man ko kakilala, isa kang opisyal ng actually kapadagan senador, hindi mo na mapakilala. Hindi lang lingkuti pabalon tagid ni sila yang halin ni Simo, sir. Hindi lang padala bulig lang kuya, hindi lang pagpabaluda, no? Amo na akon nga puntos subong, no? Kada mo sa nakita ko sa telebisyon, nga mga naghahatag balabulig, ang ako lang nadiparahan, siling ko, may mga photographer sila iya nga dala mo, may media sila iya nga dala, nga para daw ipabalo bala nga naghatag sila sa bulig, no? Okay, manaway man problema, I don't have a problem with that. Pero, ang gwa dire, kung kaysa, may nakita man ako nga ang iban kinabas nila ang iban nga mga nagapadalagan kay wala kuno sang ginahimo nga pagbulig sa mga nabiktima sang Bagyo Odette. Dira naman ko do medyo hindi nag-agree sa ila. Kay balo ako mga ka-aksyon nga may ara nga nagadalagan yang why sila ka pabalo, why sila media, why sila photographer nga dala. Para yun sa Kwan Balao, ang siling ni Senator Ping Lacson, ang iyan ni nga kaupod bala nga spokesman niya, ining si Ashley Ace Asidilio, nga halin pa ya sang December 18, kundi nagigo ang bagyo, December 16, halin pa sang December 18, ang mga team ni Lacson, nagadulong na sang relief operation sa Cebu, Leyte, Siargao, magluwas ini nagabulig mga volunteers sa Southern Leyte, sa Negros Island kag Palawan. May mga kalyansan Islamo nga ining LPGMA barang party list nagapadalaman sang bulig. Nagapadalagan isang landing craft tanker para magdulong sa materyales sang sa balay. Bakit damong dulaan balay mo? Pagkaon, tubig sa Visayas kag Mindanao. So ining bulig well coordinated, no? Kaya man kung sa bulig lang kay sa relief operations, hindi ni maguhanon niya si Senador Ping Lacson mo kay kuan isa mo nang siya ni ang rehabilitation czar dumduman ninyo sang 2013 atong Yolanda. Siya ni gina-appoint ni Presidente Aquino, anay sa nagtaliwan na si Presidente Noynoy Aquino nga mangin rehabilitation czar. So anat na ni siya. Kag mayo gito ang rehabilitation effort sang sadtong administrasyon, bulig. Nga ang way retrato, wala video, wala sang social media nga mga post. Kabi nyo, ining si Senator Ping Lacson. Kaya man ginatira sa mo, akong ginakuan ko malani, kaya ginatira sa bala nga way sa kuno sang ginahimo. Siling niya ni Senator Ping Lacson, ang matutod kuno nga nagabulig, hindi na kinanglan sang media coverage. Nyang iban nga mga politiko, jutay lang kidar, jutay lang, may majutay nga mabuligan, may social media post dayon, permi lang, may dala nga media team, hindi way na sa batasan ni Lacson. Ang tawag na sini, calamity politics.
calamity politics. Amo ni kuno siling si Senador Pinga niya, amo ni pinakanubo nga klase sang pagpangampanya, low level type of campaign. Ining calamity politics sinagamit mo bang kalamidad para sa pagpangampanya, niya pinakanubo niya klase sang pagpangampanya. Kaya bisan nagkadalagan pa sa hindi niya ni paggamiton, bisan kadalagan pa sa bilang presidente niya hindi ko ni paggamiton, way ko niya. So muna nga sa damo sa nakita ko, nga ginatira nila si Senador Ping Lacson niya, din ka, way ka man. Gali kay sige na to ya, December 18 pa, sige na ya, well coordinated ang ilang relief operation. Hindi gusto ya si Ping Lacson nga may coverage sa media, may photographer, may social media, hindi sa gusto. Kay siling niya, nagakaguba, inangimo pagbulig, nagakaguba ang iyas ni matutuod nga intensyon kung gamito nimo sa politika. Mas gusto niya hipos lang. Kay na ang matutuod nga intensyon, kag pagtingwa sang sinuman nga mangin good Samaritan, madula kung amo na siya nga kada gihom mo may picture, may social media, may bisan juta lang bulig mo, dapat picture ka. Gakadula ang matutuod kag tunay nga intensyon sang nagabulig. Amo na nga bilin ko ni bisan sa aton nga mga kuan bala, sa aton nga mga nagahatag dire nga hindi gustong pakilala, may nakadto di tan-aw ko siya, babae nakadto dire. Tan-aw ko siya, hindi man siya kuan na makasiling ka bala nga niya sa tsura pa lang daw damo na ni kwarta. Nakadto di siya. Niya may ginbakal kami nga mga mineral water, tubig. Niya nagpangabay, kadto lang di sa akin nagpangabay siya nga kung pwede kami lang to ma-pick up sa grocery sa store. Nga sa din niya ginbakal niya kay kabudlay na akong magdala nang mabudlay ko. Niya may upod man ko nga sa pagbakal sini. Kami sini ang nagbakal, niya pero pwede niya ito ma-pick up lang. Tigin pick up lang ito namon sa kundi niya ginbakal ng grocery store. Hindi mo pakilala, simple lang siya. Makita mo lang hindi masamang tanawon mo, hindi masasilinga daw, mayo niya daw tsuray lang daw damo na kwarta. Hindi. Nang hugot sa buot o hugot sa kabubuton bala, ang paghatag bulig, meaning, inis na nga mga tao nagabatsyag sa sitwasyon sa aton mga apektado nga mga kauturan bangod sang Bagyo Odette. Hindi sa manner, amo na sa ang siling ni Senador Ping Lacson nga. Hindi tayo kinanglan ibuyagyag, kay nagakaguba ang matutuon naton nga intensyon nga sa pagbulig. Bisan niya gadalagan ko, Presidente, hindi ko na pagamiton. Hindi ko na pagamiton, kay pinakanubo ina nga sahi sang pamulitika. Ining tawag niya calamity politics. No? Sa mga makabasa, kamudrablas ang amuna, may ginatira nga politiko. Kung sino man nga politiko, hindi lang si Senador Lacson Abe o si Vice President, kung si Senador Tito Soto. Kung ginatira kay wala gabulig, basi way kamo kabalo. Nagabulig lang na magabulig na sila, galing wala lang nagapa-picture, wala lang nagapost sa social media. Kay basi iba lang hindi sila gusto. So hindi nato na sila pag tagaan sang malain nga komentar. Kay way takbalo basi gabulig man na sila. Ako may migo man ko ever since migo ko ni siya, senador ni siya. Hindi ko na kanay paglawagon, hindi siya gusto luwagon, no? Ever since senador ni siya. Kuy ko pangayo bulig sa iya para sa operasyon tulong ni. Sila yan na nawag sa akon, boy, may ako dyan, may relief operations kaya dyan, magpapadala ako ng tulong. Mapadala siya bulig, pero basta silent lang. Wag mo nang sabihin kung kanino nang galing. Basta magpapadala ako ng tulong na Monday, mapadala na siya. Titipuno na ako ina, no? Tisiling ko, sir, would you like me to inform them na ito'y galing sa iyo? Niya, wag! wag ganun. Hindi siya gusto. Niya, wag ganun. Tulong lang tayo. Wag ganun. Muna sa ang ambal niya sa akon, hindi ko siya pwede paglawagon kay siya gidagahambal nga hindi ko siya paglawagon, no? Pero gabulig ako kabalugin ko ni siya kay ever since may mga sunog na rin so nakatabo so na
Tawag na sila dahil sa akon, pagkabalita nila mo na, kaya napabalo ko man sila mo. Nga, sir, merong nasunugan dito, may mga pamilya apektado, baka may tulong tayo. O sige, padala ko dyan, pero wag mo na sabihin na galing sa akin. O, parang mo na saya. Wag mo na sabihin. Nagagiho ni sila ya. Pero hindi gusto nga magpakilala. Kay sa sina, mga kaaksyon, ang matudtuon mga intensyon sa pagbulig, bala, ara ya. Di ba? Matudtod mga intensyon nga magbulig, ara. Amigo ko to, lawagon ko na gani kung sa diin sa Amerika mo. Galing kay Timabalaan yun na dahil kung lawagon ko siya mo. Kung diin siya nga lugar sa Amerika. Ang bal niya, amigo, may padala ko da. Hindi na ko din paglawaga, ha? Muna, may padala ko da nga bulig, hindi na ko yung paglawaga. Ha? Kay mabulig, kuya, pero huwag ko kinanglan na sa lawag-lawag. Ha? Lawali ko lawagon talaga kasi ibang yung pagi, ha? Tulad talaga, hindi na ko magambal nga nagbulig ka niya. O, hindi problema. Pero hindi ka magambal nga, may ginbulig ko da. Hindi ko okay, ha? Tiara ko da, may padala ko da. Mapadala ko da. Arat na gani actually mo. Luwaon ko na lang. Amo na, may ibang bagid ko nga mga kilala. Amo na, so, ining pagbuligay naton, siling ko na bala, ining natabo nga kalamidad tugas ang Bagyo Odette. This is the time for us nga maghatag sang bulig para sa aton kauturan. No? Hindi tani pagamiton sa liwat suliton ko lang ha, sa mga nagapamintaha da. Hindi tayo pagamiton nga okasyon para magpamintaha kita. Ha? Kada pagiho, kada giho. Na mahimuon naton nga pagpamintaha. Ato ginatong hambal ko nga may mga scammers nga nang manukot sila nga mga ayos lang niya kay kami bayad ko mo 50 bla kay makarusapon mo siga na suga. Ay may pagwa ko di kina mo nang inistoryanan mo gali sila na nagbalayag. May mga kilala ko din nga nagbalayag gali sila niya tapos buhay magsiga. Ara galit mo na napandaman naton hindi ka mo mag pamintaha sini nga sitwasyon sa kalamidad. Ako sundon tani bala ining mga kaaksyon naton nga nagahatag sa bulig hindi gusto magpakilala kaysa suno na gani sa kay Senador Ping Lacson nagakaguba ang matuod nga intensyon sa pagbulig kung sa kadagiho mo picture, kadagiho mo may media, kadagiho mo post sa social media, gakaguba ang matutuod nga intensyon, di ba? Sa aton man mga kaaksyon, kung iway ka mo makabati sang isa ka certain kandidato nga daw naghimo sang bulig, hindi nyo sila pag-ibash, hindi nyo sila pag-atakihan, hindi sila pag-komentary. Kay base, iway ka mo kabalo, like in this case, sang akong amigo nga senador, in the case of Senator Ping Lacson Pagid, iway ka mo kabalo, base, kung nagabulig sila, pero hipos lang. Kay para sa akon, amo na yung matutuod nga bulig, no? Kag sa liwat sa aton mga kaaksyon dira, kung may intensyon ka mo nga magpadala sa bulig diri sa mag-upod sa aton operasyon tulong nga para sa aton makauturan dito sa Southern Negros, ang tuyo namon sinita na una to sa mga may na-identify na kami. Ang tuyo namon tanaw namon ang lugar nga daw talagsa lang kalambutan da sa bulig. Balo ka ang nagapadala sa bulig na di parahan ko do hasta lang sa Kabankalanaw. Do hasta lang sa Sipalay, do ay galambot sa iban nga mga layo nga lugar. So daw mo nang amon nga targeton inang mga lugar bala nga daw ikabudlay maglambot sang bulig halin sa mga nagahalatag sang bulig. Dra kita ma-target, no? Kung may identify na kami actually, medyo malayo-layo. Pero sige lang, no? Kay ti amon sila ang nagakinanglan, no? Sa aton nga ayuda. So kung may ara ka mo ibulig sa aton operasyon tulong, tubig, bugas, pagkaon, alcohol pwede, face mask pwede. Bisan sa ano lang yung masarangan, ato ni nga tipon-tipunon kaysa tipon-tipon isang jutay nga masarangan sa aton nga makaaksyon, makahatag kita mga enough na ina para sa aton nga makauturan nga napektuhan sang Bagyo Odette. Again, hindi ta kinahanglan magpa-picture, hindi ta kinahanglan magpa-post sa social media para lang paibalos kalibutan nga nagabulig kita. Kay kung mag-amo sina, but silingon, ang imo nga bulig, bayad ka na. Di ba? Why na? Hindi na magbayad sa imo ang babaw. Kay bayad ka na. Nakapost ka na sa social media eh. Nakapa-picture ka na, napabalo mo ng kalibutan, nga nagbulig ka. Again,
Sundo naton yung ginahambal sa Biblia bla nga ang ginahimo sang tuon nimo kamot hindi na pagpabalaang wala. Okay? So basta kita may GCash kita na nga kung kasa ila i-donate, may GCash kita dira, lang hindi ko ka-memorize, san open hindi pa ko memorize sa sumunod ng GCash ni Lord John Diaz. Basta makuha naton dira. Ma-post naton bla sir. Nga for your cash donation, pwede ka mo kapadala sa GCash or pwede nyo padala dire or mapa-remittance center ninyo. Kami lang bahala magkuha. Okay? Sa liwat sa tanan nga nagbululig, madamo gin nga salamat. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Presyo na ta sa palupok, dali na lang 31, ho. Pagkabalo atong pumuluyo, Pila ang presyo sa palupok sa karon nga pagsaulog sang bagong tuig. Sa pagbalik sang Aksyon Firing Line. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. Sakay Rico Robillo dira ginatamyaw niya lang Lodi Robillo sa Kabankalan. Asawa niya ni si Lodi Robillo, no? Jeff Chavez, good evening man sa imo kag Merry Christmas. Kag sa staran ko ng staff sa Aksyon Radio, Merry Christmas. Salamat gid for the greetings, amigo Jeff. Kay Juvie Make sa La Castellana. Sakay Annalyn Cabrillos, good evening man sa imo dira. Ginagreet ang pamilya niya sa Hacienda Guba, Purok Dulunan, Central Maaw. Sa family Cabrillos dira kag Howard family. Kay Dennis Richard Tiboroma niya correct action was nami gid nga gahatag ka basta halin sa tagipusoon mo. Ang iba niya daan mahatag man tuod pero may kapalit pa mo tsakto gina. Oo. Temo na gani kung nagahatag ka bala nga nagapaabot ka sang balos amo na huwag ka guba ang matudtuod balang intensyon nimo sa pagbulig, no? Kag sa siling ko na, kay nga siling ko kung mag-tagabulig, tapos mapapicture ka, mapost ka sa social media, bayad ka na. Okay? Pero kami kung maglakat kami, kung mag-post magiging kami, ang tuyo sina is para makabalo ang aton nga mga naghalatag bulig bala nga nahimo naton ang aton nga operation tulong, no? Amo na ang pinaka-purpose namon kung mag-post din man kami para na nga mapabalo naton ang mga naghalatag bulig bala nga nadayon ang aton nga paghatag didto pagdulong sang ila diri nga ginahatag nga bulig para sa aton nga mga kauturan didto, no? Sige. Kay Richel Aguarense, Merry Christmas dira sa imo Richel. Kay Adrian Monteclaro. May ginlawag di sa kandidato niya si Juan gina nga kadagiyo picture. Lang. Hindi ko lang paglawagon ang imo nga kuan kay hindi ko gusto mapolitika bala nga aton nga kuan, no. Hindi nga aton nga gina-komentaran, no. Kag amigo ta Jan Las Cherry, maayong gabi dira liwat sa imo medyo tay nga aksidente dagli sa Unhan Gudjero do gas-gas man ni kono. Si Migo ko da Juan Bol Gallo sa Las Vegas, Nevada. Madam Alma Alvarez Gallo, good evening. Mo naagahan ka naman, Migo. Sige Sa pagbalik naton mga ka-aksyon, i-check naton hindi nga siling naton. Tagpila na sumong ang maligyan na isang palupok. Tagpila ang palupok. Para mabalaan naton. Sa atong pagbalik dira sa Aksyon Firing Line. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon si mga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma.
Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Sabo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes face mask ni sila. Padayon kita sa aton yung pagpakalagad. Humalumen na maayong gabi dira sa imo, no? Kay Grace Foss
Merry Christmas man sa imo, kag sa iya ko na pamilya dira sa Bacolod, no? Din sa man, din si Grace Fosubong man. May gabi sa imo, Elvira Hilogo. Good evening man sa imo, kag Merry Christmas gid, no? Sige, okay? By the way, sa aton balang operation tulong, pwede ka mo kapadala kung cash ang inyong ihatag, pwede sa GCash, ha? Ang GCash number naton is 0947-637-6786. Ang ngalan sina Lord John Diaz, no? Amo nang gingamit namon nga GCash kay ako way man kuya nga dan GCash mo. No cash siya, may ara ko, no cash bro, GCash may kuya. So kung may ara ka mo padala dira para hindi ka mo budlayan, 0947-637-6786. Pero kung mga remittance sa center inyo padalaan, makita lang mo sa Aksyon Radio sang kilala nyo. Ada nyo lang i-address sa iyang ngalan. Kami na bahala mag-withdraw sina, mag-withdraw sina, okay? Sa aton nga Operation Tulong, okay? Sa siningabahin, i-check ko na yung report ni Aksyon Dale Salazar sa presyo iniya sang palupok man sugod na ni binaliganay da anin pa na sa naligan si mana pero feeling ko ini nga mga inadlaw ni amo na ni ang sako binaklanay dira para may idea ka mo mga aksyon pila subong ang presyo sa aton mga palupok with Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, maayong gabi. Aksyon boy, ginusisa nato ng presyo sang pila ka mga palupok dira sa may firecracker zone sa may Dalan Rizal, no, sa may reclamation area likod sang Pope John Paul II Tower nga nagasurvey nagisahanon nga firecracker zone diri sa may syudad sang Bacolod. Aksyon boy, December 20, no, matapos ang paglaslas ni Bagyong Odetta, after pila ka adlaw nakasecure na sang retailers permit ining 62 tanan ka mga firecracker vendors nga taga syudad sang Bacolod. Aksyon boy, no, pero kaina sa pagpadulong sang patrol sa area sa firecracker zone may pilapaya ka mga kiosko nga sirado. Aksyon boy, pero majority ang bukas na sa sining mga tinion na according diri sa pila ka mga manugbaligya sa interview diri naton kay Sir Melchor Deriada, isa sa mga firecracker vendors sa may firecracker zone. Hindi pa manggid Aksyon boy tuman ka bakal ang baklanay sang palupok as of now, kaya ang ila sining gina-expect ang peak, no, sang baligyan sa palupok is on 28, 29, 30 kag 31. Aksyon boy, ang firecracker zone according diri siya 8 AM bukas na para magabi-abi dira sa luyag magbakal, and then mga alas 8 sang gabi to plus 10 ang iba nagasira, pero ang iba Aksyon boy nagapabilin nga bukas total dira naman sila nagatinera para mabantayan ng ila sining nga mga baligya. Aksyon boy. Amo na to ang balkay na ni Sir Melchor, mayo lang kay pagbagyo wala pa sila na-issuean sang permit, kay kung na-issuean sila sang permit Aksyon boy sang PNP Civil Security Unit base magkalabasa man ang ila sining nga mga palupok rason nga do may rason man kun nga na delay ang ila sining nga pagbaligya dira sa may reclamation area. Actually nagmahal-mahal ang presyo sa palupok Aksyon boy na report ni naton before, pero may pila diri ka mga items nga gin paliyag, no, si Sir Melchor Deriada, like ang triangle 100 pieces, 100 pesos man Aksyon boy, kay kumadumduman ko ang yasni nga presyo before 80 pesos lang ni, pero nag-increase siya sa 20 pesos, which is maning 100 pesos ang selling price sa 100 man ka triangulo. Aksyon boy, ang asa ko natang pila nata ko tsinta lang ang isa ka gatos, 80 pesos 100 pieces. Subong kung magapag piso na ang presyo sining triangulo, 100 pieces 100 pesos. Ang 5-star, 100 pieces, 150. 150 ni siya Aksyon boy, kay typo niya 50 pesos lang kaya nabutang ko dira, pero 150 pesos ini siya ang 5-star. Ang pretes, amo ni siyang sa babaw na galupok, no, 10 pesos, isa ka panid or 1 piece Aksyon boy. Amo na siya ang presyo. Ang whistle may kuha na Aksyon Dale, magbukal kapites, may ano na, may ano ganitang ginawa takon na ng daw yasang tubo bla na. Kansaha no na sang panawag naman. Hindi ko familiar Aksyon boy kay na mo lang to gin-mention ni Sir Melchor nga 1 piece 10 pesos. Bilaho, ang bilaho gali. Oo, may ara na Aksyon boy. May ara na bilaho? May ara na. Hindi ka na kinanglan gali mangita bilaho. Correct. Mayo, good. Kag alikalin si Papang may sample. Para tatuloy pang lumatatuloy yung pites. Ara. Abe, patanawa ta.
Pwede, oh. Manual yan. Nakibot. Tagay ka na pinalupok. Gin palupok niya, gin palupad niya. Ah? Hindi, sige panilupok eh. Takpa na di ka nga polis. Ang pasirat action boy. Abi, ang sino lang imo nga gina-interview ta? Si Papa. Ang bala sabing mga 10 yun ay padala lang, dibe? Sampo, padala na lang. Ang pasirat action boy tiyan mo ni para sa mga bata, 60 pesos, nagbakal ko pa isa. Oo. 60 pesos, isa na siya ka pack-action boy. Ang luces, 75 pesos. Ano nang luces gani? Daw pasirit man siya nga daw colored light. Ay nang galupad gakuan ga. Hindi, ang daw lagban Lagba. siya. Daw laban siya sa pasirit and then ang light niya daw Colored. Colored. Pila na iya? 75 pesos. Pila na kabilog? Isa ka dosina. Isa ka dosina. Bali 12 pieces. Sige, bakli ko dabe. Wala nagkakas. Away ka takas. Nag-pull out na kami. Gali ka. Sige. Pero kayo na nakabakal ko to many luces, 75 pesos, 1 dozen. Ang candle bomb, 150 pesos, isa siya kapak action boy. Pero daw, Ilak bilog? damo naman to kayo na, wala kayo na na-mention. Ano na yung candle bomb? Gano'n na saya? Candle bomb daw, pala reyas man sa action boy, isang whistle bomb. Sindihan. Magalupok man. Ang galupok, ang okay. difference nila isang kadamuon balasang pulbura sa sulod. Pero amo na yung mga palupok ang ginapag-mention naton, legal ni siya or allowed ni siya sa aton sining mga otoridad. Kaya so far wala pa man sa mga confiscation nga natabo dila sa may firecracker zone nga according ni siya kay Sir Melcher nga patibaan nga naga-comply kad ka nagasulod action boy. Kay kuning kaso gid man mera dila sa mga palupok nga hindi dapat nga ibaligya like ining mga Goodbye Philippines action boy. Mga Goodbye Philippines, mga Laila de Lima. Mga ngalan mo, mga Super Lolo na. Super Lolo, mga Judas Belt. Isa ng piccolo gani bawal mo. Oo, delikado na. Delikado ng piccolo. Yes. Balok ang piccolo, hindi man saya silingbing ang asuya mo delikado. Gamay lang siya. May nakilala ko na nga napatay yung bata bangod sa aso sa piccolo. Yes, ang ibang ganito, yung ibang katapik ang pulbura sila sining mga kamot, tapos magtimo dila sila, ting ibang action boy, kaka-hospitalize man bangod sina. Mahal-mahal din yung mga fireworks action boy, depende ni may mga fireworks nga 16 shots, may ara 49, nagavarying ina sining nga prices, pero ang pinakabarato din nga fireworks is 1,400. Action boy, may ara 49. Ibakal ko na ng chicken galantina. Unless kung may mga event kaya action boy like mga proposal, usually mo na ginausar nila, depende kung iban nga may kaya naga-fireworks gid man. May mga diamond fireworks man diri 3,500 pesos, 2,500 kung nubo 3,000 rings, ang 3,500 may 5,000 rings. Nga mo man ikano ako bakal kung sapatos na yung 3,500. Fountain na muning fountain, may big may small dito masarangan niya ni action an katila ko na sa una ingagaw bakal ko ta fountain ingagaw ko bakal 31 ged pagpa-siga ko to sa pag-sindi ko to sa balay ay kung ano niling daw gakuan man ni man daw sa bagal ani gakuan ako gali kay balas ang unod gali. So ma-afford ni action ang small fountain 120 pesos, kaya yan may big fountain man nga 180 pesos auction boy. And then may pila man diri ka mga fireworks nga nag-range 1,600 kag pila pa diri ka mga palupok. Kaya mo tayo sining dahil adalan gid la kay sabtong lang nag-tek agakuan blaw ga message kung may sunog kuno negative no? Negative action boy actually aling kami dito sa may vehicular accident sa may Singkang nag-pull out kami wala kami to tapos kami fire call sa radyo nga nabati Andre sa may area sang Limans pero negative na action boy. Negative pero initial to is Limans mo pa check namon kung ano to ang nagaso or ano to ang sitwasyon pero negative. Pero nakaladto man ang mga fire truck. Nagabot to kay nang isa na labdan pa namon nga naga-pull out na. Pero so far wala. May lang kay ti aldaw subong sang Pasko may good news lang punta ni action boy. Kag according diri kay Melchor Deriada no taga Singkang ini action boy nga firecracker vendor according diri siya ti on
31st o sa 31 gid until 10 p.m. dila sila magbaligi Action Boy, and then para makapuli man sila kung makaselebrate man sa New Year. And then pagka January 1, 2022 automatic na nga pangkakasun nila ang ilang sining mga kiosko dila sa may likod sang Pope John Paul II Tower. Kaya nag-rent lang sila sa Action Boy dila sa property kay iyan ang dala ko no kapaw. Yasang? Iya kapaw. Public Attorney's Office? Kapaw de Arco do ka. Yan daw mo Sabi ko Public Attorney's Office mo. Sabi ko before iya ka syudad nga property. Ayan gali ka privado Action Boy ang nga naga-rent. Sila actually may mga panawagan sila kung mahimo makapangitablas ang iban nga lugar nga iyagid bila ka city owned nga property. Nga makabaligya sila at least wala na isang rent. Kay di naka-mention siya nga ti dako-dako man nila sining nga gingasto kag alalamutan dira para makabaligya subong holiday season Action Boy. Pamatihan naton si Sir Dr. Deriada, isa sa mga firecracker vendors sa sang syudad sa Bacolod. May ara naman naga-bakal-bakal naman nga mga pumuloy di sa Bacolod. So saan ka ba nag-start baligya? Mga Bernes bra tapos ang Lunes gali tapos ang bagyo. So far sir halin sang December 20 hasta subong mga 5 days. Mga saan baligya na isa? May ara man matamat man bakal ang tao. Tamat bakal. Pero hindi pa niya hindi pagid. Ang pinaka kwan gid dire 28, 29, 30, 31. Ang ginapanawagan ko lang sa pumuloy sa syudad sa Bacolod kag sa iban kung mahimo mabuligan man kami nila dire kami na sila bakal. Kag hindi na lang magbakal sa sedo kay ti kami yan legal kami, hindi kami ginagastusan gidyan namon para nga magkuhan man ang amon di negosyo. Action Boy, napatayan si Melchor Deriada, isa sa mga firecracker vendors sa may reclamation area. Ang manatayan sa niya palawagan niya kung mahimo, kung magbakalagid man sa palupok ang mga pumuloyo, dito na lang sila since kula kompleto ang ilang sining mga papeles Action Boy, na-inspect ang BFP, sa Bacolod City Police Office, gingastuhan na ginkapitalan gid ang ilang sining gulugagmay kag seasonal nga negosyo subong nga bulan sang Desyembre 2021. Report sang patrol ang ka-action nyo. Aksyon ang sa sa vehicular accident minor na Action Boy dira sa may ulunhan sang Goodyear. Anong involved? Singkong Airport involved rin sa ka motorsiklo kag sa ka Innova nga salakyan kag minor injury lang kay ining motorsiklo from south to north ang iya sa direksyon, and then ang ining Innova halin ni siya sa Bangga Action Boy, maliko ni siya supposedly going south man, pero ining motorsiklo wala ini nadiparahan kag nakabunggo siya sa Buli Action Boy sining privado nga salakyan, pero gas man lang kag may helmet ang driver from Barangay Kabug kag wala naman siya gidala sa ospital kundi ginatagal lang sang first aid Action Boy. Report sang patrol ang ka-action nyo. Aksyon dahil sa lazar mga ka-action sa ring kaman sa Pinas. Labutan ka sa balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8, no? Sakay Jings Parana Noynay, wala sang kwan, wala sang sunog, no? Negative ito. Kag Miss Jinky de Alagdon, maayong gabi dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Maayong gabi sa kay Beboy Villasor, kay Dr. kag Matt Mayo, kag Star Mayo, Noel Amar, kay sa mga katapos ng EFC, sa kay Lily King, kay Raymar Swatu Imperial, no? Na-meet ko sa na-meet naka-tsaka namla daw sa chat, video chat, naka-hi hello kita gina kay Raymar Swatu Imperial. Alma Oligon, kag sa tanang pamilya ni Miss Jinky dira, no? Kay Lulit kag Jody Alagdon dira sa Don Salvador Benedicto, mayong gabigid sa inyo kag Merry Christmas sa inyo, no? Sige. Kagabi rin di sa aton bisita naton dire ang isa ka Negrense nga nagapapili senador, no? Amo nang siling ko bala nga kita sa Negros di sa subong way pakita ya senador do hindi kita kabadaog senador sa Negros aw. Isa kita sa pinakadako nga butante sa bilog nga Pilipinas, siguro base kalima kita sa mga probinsya nga may pinakamadamo nga butante. Yet pila na ka dekada
Way kita ya senador, siguro ang katapusan naton nga senador nga taga Negros siguro si Ibi Magalona pay. Enrique Magalona paguro mo puntong last naton nga senador ay. Ti daw way kita iyas ang senador nga taga Negros. Amo na nga may mga taga Negros man kita nga nagadalagan. Pero do hindi kita kapadaogaw. Ti subong ni ang nabalaan ko nga taga Negros nga dalagan senador si Attorney Nery Colmenares, former Congressman Nery Colmenares, kag si Alex Lacson. Munis lang nabalaan ko nga mga Negrense nga nagadalagan senador no kita nga mga taga Negros. Isa sa mga rason nga daw ang Iloilo daw damo sa mga projects dira kay pila Black Bilog senador sa Iloilo, di ba? Si Senator Franklin Drilon kuan nga daan ina naka-Senate President ina si sino pa sang atong nagtaliwan nga si Senador Miriam Defensor Santiago ti Iloilo man. Sino pang senador sa nga Iloilo man? Basta sila ya may mga senador sila nga ti makabuligid ja as far as projects are concerned, no? Kita ya do hindi takdaog. Anyway, siguro it's high time nga magsuporta kita sang aton nga mga senador nga taga Negros iya nga nagapapili subong. Ang importante dira nga ini sila may dako ang posibilidad nga may mabulig diya sa Negros being a Negrense themselves, no? Pero kagabi mo na bisita naton dire si Attorney Nery Colmenares, former Congressman Nery Colmenares. Balo ka gin bisita ko gini siya kay kadamo ni siya mga bills bala nga gina-believe ko ya mo. Ining pagpasaka sang pensyon sa mga SSS pensioners iyan ni ang ining disaster alert law iyan ni siya. Do kadamo bala sang mga bills nga napasar nga beneficiaryo ang mga ordinaryo naton nga mga pumuluyo, no? Ang isa sa ginahulat ko ni sa iya ining iyang Healthcare Act nga kabay pa mangin isa ka kasuguan nga ang mga Pilipino tanan maka-avail ikaw sang libre nga konsulta, libre bulong, libre ospital, libre operasyon. Kay suno sa iya may kwarta ang Pilipinas para dira. Ning ko ba hindi masarangan sang Pilipinas na hindi nakita na namon may kwarta. Pwede, pwede. So, importante nga pwede. Okay? Anyway, ang isa sa akon nga nakadakop sa atensyon ko kabagabi sa amon nga pag-istoryahan ay ining utang sang Pilipinas nga puwerte nakadako. Man ang utang ni Presidente Duterte sa anong katuig niya nga administrasyon may maabot pa nga utang sa anong katuig nga pagpungko ni Presidente Duterte isa ka term, ginlapawan niya pang utang sang anom ka presidente yang nagligad. Tingbon mo ang utang sang anom ka presidente. Noynoy Aquino, Gloria Macapagal Arroyo, Ramos, Fidel Ramos, Erap Estrada. Sino pang antes nga presidente man? No, lipat ako. Basta anom ka presidente. Dumduman ko, hasta lang ko kay Irapaw. Anom ka presidente mga ka-aksyon ang nag-agi sa Pilipinas nga ang utang nila tingbo nimo sobra ba kadako ang iyan ni Presidente Duterte man mga sawa kasubong abe pareho sang ihado ko si James Toga kundi bagong kasal abe after 9 months or after 1 year mabata. Pagbata gid sang iyang asawa, siya hada ko ay sino nga hindi pa ko sa ngalan siya hada ko na ano man. Pagbata ang bata may utang na. Daw ang utang bala dayon do 120 mil mo. Ang kubi magdugang ning loan kasi ang nagligad patuya ang atong 89 mil nga utang sang kada Pilipino.
Iniya to nagsaka na 120 mil. Kay tungod nga sige man utang sang administrasyon ngayon eh. Oh. Man sa duwa lang ka loan sang Pilipinas, una 2.6 trillion pesos. Trillion ha? Hindi ya bilyon, hindi ya milyon, hindi ya thousand, trillion. Ha? 2.6 trillion pesos. Ginsundan pagid 2.1 trillion pesos. For a total of 4.7 trillion pesos. Subong ni mga 11 trilyones na ang aton utang. Kabilugan, madugang pa na by 2022, malambot pa na sa mga 13 trillion pesos ang utang naton. Ting pagbata mo ya, pagwa sang bata, may utang na siya nga sobra 100 mil. Ha? Tisling ko na ano, di nagkatutuman, pareho ni sang siningin utang sang Duterte administration, nga pila ka trilyon ka pesos, dito nagkadto. Kay para kuno to sa kwan, sa pandemic, bala? Di pag pandemic, kadamo man sa wala nakabaton sang ayuda. Pero sa akong, tiwan mo ko yung kabaton ayuda, iya sang pag-pandemic. Pero may utang ko ya. Ha? May utang ko, dito nagkadto. Ang ining trillion of pesos nga ginutang sang sining administrasyon. Di na to siya nagkadto. Kag nga sa nagliga ka mati kamo kay Presidente Duterte nga naghambal nga why na ta kwarta para sa mga biktima sang UDEP? Hindi ka nakulbaan nga Presidente. Gambal nga ang Pilipinas wala na kwarta para nga ibulig sa mga biktima sang UDEP. Di na to nagkaladto ang pila ka trilyon ka pesos itong nga ginutang. Ang ibang nagurot sa Farmalito tublang Farmalito, dumdum ko mo to, nga kinaimbestigar sang Senado, nga pila ka bilyon to ang transaksyon, nga tinakita sa investigasyon sang Senado, nga maanomaliya ang mga transaksyon sa Farmally. Hamak mo to yung ang face shield bala ni? Gin-require kita nila magsuksok sang face shield. Kay gali, mabakal sila Farmally face shield. Wala iya sa iban nga pungsod nga nagasuksok sang face shield, kita lang dis Pilipinas. Kay gali, may transaksyon sila iya sa Farmally nga mabakal face shield. Now, ang face shield ni, kita nyo na ang face shield, di ba? Nasuksok te. Hapos mo lang ni sa imuon, di ba? May manufacturer sa Pilipinas ang face shield, ang baligya, daw 11.50 lang ang face shield. Pruway tato nagbakal siya. Dito tayo sa Farmally nagbakal, nga tag 21 pesos iyang presyo. Ay nano nga klase. Pareho wala na ang face shield. Diriya, 11.50. Huwag tayo nagbakal. Abi nyo na puto itong kwan. Atong manufacturer sa Pilipinas, naghulam siya sa bangko mo kay para ikapitalya sa face shield. Naghulam siya. Tiway mabakal ang produkto niya kay hindi magbakal ang Pilipinas sa iya kay tag 11.50. Dito tayo sa tag 21 sa Farmally. Ang iban guro nga budget, ang iban guro nga ginhulam naton, dito to nagkadto kita mo tong mga executive to sang Farmally to, mga high-end sa lakyan ng ila yang ginpamakal. 1 year lang iyang transaksyon nila, ang ila mga sa lakyan niya, minilyon ang bili. Dito yan nagkadto mga kaksyon. Inaatahag na ginayang balingag na klase nga transaksyon. Mayayari din nga Pinoy iya ang manufacturer. Ang katrabaho ya mga Pilipino, di ba? Kaya kung ga-manufacture ka, kundi may mga trabahante ka, mga Pilipino ang gobra, may trabaho sila. Dito kita ma-order sa insect. Nga tag 21 ya. Tinano ang klase nga transaksyon na. Tapos subong ya. Tapos i-require mo yung tanan nga magsuksok face shield. Actually, rason nga ginpasuksok kita face shield, nga way manggani sang scientific explanation kag research nga nagapakita nga makabulig ni sa pagtapna sang virus nga magtapik sa aton. Gin-require kita magsuksok kay gali mabakal sila sang mahal nga face shield.
Kaya makon mo na imo yung klase sa transaksyon. 11.50, dito kita iya sa tag 21. Ha? Tapos, mambal yung presidente, nyaway na kwarta, wala na akong pera para sa mabiktima ng udet. Tigin question sa pareho kanday ni Recol Minares, kuan isla mo. Mga kritik ni sila mo. Kati, Mr. President, hindi ba may intelligence fund ka da nga mo ni, gamiton na tani. Hindi nagakadto kay way na gina-audit mo. Muna daw gingamit, muna nga may bulig-bulig sila, muna nga nagpa-picture naman sila. Di pa hambal pa nga hindi kuya mag-celebrate Pasko kag New Year kay makadto ko sa mga napiktuhan sang bagyo audit. Tama na ginaya ka show off ya, tama na ginaya ka grandstanding. Because if you are the president, hindi ka kinanglan maghambal ya nga makadto ko to sa ila. Kaya makadto ka dapat. Presidente ka mo. Makadto ka dapat. Hindi mo na kinanglan nga i-announce sa bilog nga kalibutan nga hindi ako iya magselebrar sang Pasko kay kag bagong tuig kay makadto ko sa biktima sang udet. Why na kinanglan i-announce kay obligasyon mo na being the president. Balo ka pa amo ni nga kalamidad. Ang ginapangita sa tao ni presidente mo. Duwa ginapangita sa mga tao basta kalamidad nga mo na. Aksyon Oliver, agree ka na sa akon, Sir El Rey. Sa sininga panahon, nga may kalamidad, duwa ginapangita sa tao, ang presidente, iti para sa bulig, kag internet, muna nakita sa mga tao. Hindi mo na kinala ni-announce, hindi ka mag-ubra sa, hindi ka mag-celebrar sa nga Pasko ka bagong tuig, kay makadto ka to, kay ti obligasyon na asang presidente. Ang akon sa mga punto mo ni, dako ang utang sang Pilipinas, dako ang inutang sang sininga administrasyon. Manog eleksyon kita sa 2022. Ang pamangkot diri sa mga mo ni, sino sa mga kandidato nga nagapapili subong sa pagka-presidente ang makasiling nga kung ako ang magdaog, ipaimbestigar ko kung di nagkadto niyang iutang sang Duterte administration, sino ang makambal sina? Ha? Ako being a broadcaster kag media man, may chance ako sina mamangkot, no? Kay from time to time naga-interview kita sang mga kandidato, ipamangkot ko ginaya sa mga dalagan presidente. Kung ikaw magdaog, ipaimbestigar mo si Presidente Duterte sa mga utang nga iya ginhimo sang siya nagapungko sa administrasyon. Amo na sang isa, sino ang makasiling nga ipaimbestigar nila ang utang nga nahimo sang administrasyon Duterte. Sinong may kaisog siya? Aside from other issues, of course, no? Aside from other issues. Isa ini sa issue. Because ang nasiling nila ari ang korupsyon. Kag sa nakita ko ya, observasyon, I hope you would agree with me, and I know you would agree with me, nga ang may antos ang Pilipino, nga amuning sitwasyon sang Pilipino, tungod ina sang korupsyon. Kay kung wala lang korupsyon, hayahay tani pangabuhi ta. Tisipon mo ang kwarta iya sang gobyerno, pila lang katao ang nag-enjoy. Pila lang katao iya ang pamintaha. Nga tani, makadto pa ina sa aton nga mga ordinaryo nga Pilipino, at least ang aton pangabuhi magdawa-dawa man bala, way man taga sili nga magmanggaranon kita, kunding pangabuhi ta magdawa-dawa man, no? So muna sa mga nagapamili presidente man ni aton nga target nga mga kandidato mo, sino sa inyo ang makahambal nga kung ako magdaog, ipa-imbestigar ko ang utang nga ginhimo sang Duterte administration. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. With that, mga ka-aksyon, salamat sa iyo pupud sa aton diri sa Action Firing Line kay kumari ko Virgil Legaspi Coloso, maayong gabi sa imo. Kay Louie Aldas, way sunog gali, no? Katie Ver, maayong gabi man and Merry Christmas. Kay Mark Tabo-Tabo, wala sunog liwat, way isang sunog na tabo, no? Negative ito. Kita iya sa aton pangalagad buwas, kay tiari naman tadiwat di buwas mo, no?
Monday to Sunday kita no. So sa mga padala pa sa bulig sa ato ng presyon tulong, nagabaton pa kita gyapon, okay? So gapil ka gyapon sa inyo nga bulig, no? Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diralagad, Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.